cuisine to approved therapeutic lakes. Manila Broadcasting Company. Here Sa in balita, Silvio, work-life balance is a wish Komentaryo. granted. If you're a medical professional, Issue. be one of our virtual medical assistant. Serbisyo Publiko. PH and apply online. sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karong adlaw Martes sa Pebrero 15 tuig 2022. Kitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Action and Defense. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Rapid antigen test result kakasuna sa Bacolod kag Negros Occidental. Major Puerto nag-sorry sa BJMP6. Sa balita national, repatriation efforts sa mga Pinoy sa Ukraine, kinasikaso na sang POEA. Hamas terror plot sa Pilipinas na diskobre sa PNP. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
pito kandila hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 12 kag karon sa detalye na sang mga balita lokal. Dulao na sang gobyerno probensyal ang travel requirements nga rapid antigen kag RT-PCR test sa mga fully vaccinated incoming passengers nga nagasulod sa Negros Occidental halin sa mga lugar nga napaidalom sa alert level 2. Suno kay Governor Bong Lacson ining mag-aumpisa sa mabot nga Pebrero 16 sa kadungan sa pagpaidalom sa probinsya sa alert level 2 nga magalawig tubto Pebrero 28. Ginpahagi ni Lacson nga iya pagasapulon ang mga miyembro sang Provincial Interagency Task Force agud desisyonan kung ang pwede man nga mapatuman sa mga pasahero nga naghalin sa lugar nga ginpaidalom sa alert level 3. Nagligad nga Enero 28 ginkasugtan ni Lacson kay Bacolod Mayor Binglo Nadia nga rapid antigen test na lamang ang i-require sa mga incoming passengers sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod humalin sa mga lugar sa sagwa sang Western Visayas kag Negros Oriental. Gina-require sa Bacolod LGU ang mga inbound travelers nga unvaccinated o kon partially vaccinated sang negative antigen test result gikan sa accredited nga DOH laboratory nga kuha sa 48 oras antes ang ilang pagbiyahe. Ini kasunod sang pagpatuman sang alert level status sa Bacolod umpisa Pebrero 16 tubto 28 2022 pasiman sa Executive Order number 8 nga gipagwa ni Bacolod Mayor Evilio Nardia. Gin-confirmar ni Councilor Cindy Rojas ang chairman sa Committee on Returning Residents nga gindula na sa Bacolod LGU ang requirement nga SPAS. Nasaad sa EO nga ang mga inbound travelers halin sa naman nga lugar sa Pilipinas nga fully vaccinated ang kinahanglan magpresentar sang vaccination card. Pero ang mga travelers naman nga unvaccinated o kung nakabaton sang una nga dose sang 2-dose vaccine ang gina-require sang negative rapid antigen test. Ang mga inbound travelers ang dapat mag-presentar sa backtrack ID, makapasar sa symptom screening sa pag-abot sa syudad, kag magasunod sa minimum public health protocol. Sarangman nga ipaidalom ang mga inbound travelers nga may negative RAT results sa isa kapagid ka RAT kaga ini ang libre para masiguro nga authentic ang ginpresentar nga dokumento. Samtang magapabili naman nga unhampered ang pagbiyahe sa tanan nga opisyal sang gobyerno o kon public sector personnel nga yara sa official business pero dapat masunod ang Section 3 sa Executive Order kag ang vaccination mandate sa mga personnel nga yara sa gobyerno. Lang good for now is backtrack. And if you are fully vaccinated, vaccination card lang din. Kung hindi ka pa vaccinated or if you are partially vaccinated, you need to present a rapid antigen test.
Ang gabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Samtang ipatuman sa gihapon sa Bacolod City ang curfew umpisa alas 11 sang gabi tubtob alas 4 sang gagahon sa idalam sang alert level 2 umpisa buwas nga adlaw Pebrero 16 sa ining base man sa Executive Order number 8 ni Bacolod Mayor Binglon Nardia magapabilin man ang modified policy sa liquor ban o kung ginatugutan ang pagbakal sa pag-inom sang makahulubog ilibnon umpisa alas 12 sang udto tubtob alas 10 sang gabi. Sa idalam sang mando, hindi pa pwede nga mag-operate ang casino, horse racing, bulang, kag-operation sa mga bulangan, lottery kag betting shops sa iban pang gaming establishments magluwas lamang kung mayroon sang permiso sa IATF o kung Office of the President. Sabay naman sang mga establishmento, ginatugutan nga mag-operate sa maximum nga 50% indoor venue capacity para sa mga fully vaccinated o kung unvaccinated, kag 70% naman para sa outdoor venue capacity, pero tanan nga empleyado o kung workers ang dapat fully vaccinated. Sa iba niya balita, lokal, nagpangayo na sa pasaylo sa Bacolod City Police Station 8 Commander Police Major Joey Puerto sa panguluhan sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP sa Region 6 sa pahayag sini nga nakaapekto sa bilog nga ahensya. Sa interview section, Raj Bacolod, ginpahayag ni Puerto nga mahimo nakapalayag gid man siya sa nga isa ka tinaga nga naka-generalize sa ginaligar kapaslawan sang BJMP nga matutukan ng problema sa iligan nga droga. Apang nagpanindugan si Puerto nga may ebidensya siya nga makapamatuod nga ang nagamando sa duha ka mga persona nga nadakpan sa bypass operation ang yara sa sulod sa BJMP Takuling. Dugang pa ni Puerto, mismo man ang mga sospetsado ang nanugid sa kapulisan sa personalidad sa ila ginakabig nga amo. Ginpahayag ni Puerto nga tinutuyo lamang niya nga masulbar ang problema sa ilegal nga droga sa iya nasakupan. Sa iban nga balita lokal, nagtukod ang Bacolod City sang Oplan na linis nga nagapatigan sang cleanup drive isa ka besa kada semana. Git pa ni Wilfredo Gilingo, membro sa sining nga grupo nga Oplan Linis ang ginalakipan man sa mga personnel sa Department of Public Services sa City Legal Office kag General Services sa Office kon GSO. Gate pahag ni Gilingo nga may mando may nihalin sa alkalde nga maghimo sang garden sa mga bakante nga lote para mapatahom kag manikawan nga mahabuyan sang basura. Samtang ginpahag man ni Gilingo nga naghagan-hagan ng reklamo angot sa wala mahakot nga basura sa Bacolod City. Sa katapusan nga balita lokal, ginmando sa Provincial Legal Office ng Negros Occidental ang pagpahalin sa mga guests sa Mamukal Resort and Wildlife Sanctuary nga wala sang admission ticket o kontrata. Ini ang nasulat sa memorandum order nga ginapermahan ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelas subong nga Pebrero 15. Iya ginmando kay Tourism Officer kag Mamukal Resort Head Cheryl Desena kag Safety and Security Division Head Renelo Lastiere nga ipasira ang Mambukal kag dumilian ang pagpasulod sa mga guests samtang nagapadayon ang rehabilitasyon. Suno kay Nelas, pwede lamang nga makasulod ang mga guests agud magkuha sa ila kagamitan. Ginpatigayon ang rehabilitasyon sa Mambukal matapos na apektuhan sang Bagyo Odette. Kahapon, ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II may isa ka Russian national nga padayon nagatinera sa Mambukal bisan pa nga natapos na ang kontrata sini. Yun nga dumuloong amuman ang tag-iyas ang salakyan nga nakaparking sa Mambukal. Haguna ginakusahan nga naka-hit and run sa nagabisiklita sa barangay Mansilingan sa syudad sa Bacolod, nagligad nga Pebrero 9. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:18 DTX 500 capsule mga ka-aksyon na masamik. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry S. Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting. Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time, kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagapag-iangot ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA sa DFA kag Philippine Embassy sa Ukraine sa posibilidad nga pag-repatriate sa mga overseas Filipino workers kasunod sang report nga Russian invasion. Suno kay POEA Deputy Administrator Bong Plan, nagahulat ang ahensya sa opisyal nga panugyan sa DFA kag Embassy nga mong pagabasihan sa pag-issue sa nagakaigo nga mando on voluntary repatriation sa mga OFW sa Ukraine. Una na ang ginpahayag sa embahada sa Warsaw nga ila ginamonitor ang kapin 380 ka mga Filipino nationals nga nagapuyo sa mga pungsod. Nagpanugyan naman ang POEA official sa mga Pinoy sa Ukraine nga magpakig-angot sa pinakamalapit nga embahada kung may matabo nga insidente o kung nagakinahanglan sang bulig kag repatriation. Nadiscobre sang Philippine National Police o PNP ang ginaligar terror plot sa Hamas sa isa ka Middle East-based group nga mo ang may kahimuan sa pagpangatake batok sa mga Israeli sa kag Arab sa tuyo nga magpalapnag sang terrorist activities sa pungsod. Sa statement gipayag sa PNP nga nagapang-recruit ang Hamas sa mga Pinoy nga mo ang magapangatake batok sa Westerners kag Middle Eastern nationals sa Pilipinas. Sa report sa intelligence group, ginpahayag sa otoridad nga ang impormasyon ginpagwa sa isa ka local contact sang Hamas diri sa Pilipinas. Suno kay Intelligence Group Director Police Brigadier General Neil Alinsangan, nakilala ang Hamas operative sa kay Bashir nga nagpromesa nga maghahatag sang pinansyal nga suporta sa pila ka mga local threat groups nga konektado naman sa international terrorist organization. Sa ibang kabalita nasyonal, nagpahanumdom sa Civil Service Commission o CSC Commissioner Eileen Lizada sa mga empleyado sang gobyerno nga hindi magsuksok sang bayo nga may tinaga nga nagapakita sang suporta sa kandidato sa tion sang trabaho. Ginpahayag ni Lizada desisyon sa empleyado kung
nga kolor sang bayo ang suksukon pero hindi dapat ang kolor nga may tinaga nga vote for. Ginpathag manilizada ang mga government employees ang may uniforms pero may raman sang civilian day sa tion sang Bernes nga adlaw. Ginpahayag sang CSC Commissioner nga ginadilian man ang pagsuksok sang kolor nga nagatuyo nga mag-promote sang kandidato. Sa nibaluan nga ang kandidato ang masami nag-adapt sang kolor bilang tema sa tion sang campaign period. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:29. Ginpahayag ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga ang liwat nga pagbukas sa New Manila Zoo amo ang katumanan sa ihandom nga mag-compete sa world famous Singapore Zoo nga naging paborito nga atraksyon sa lokal kag dumulo nga turista. Damlag lamang ginpahayag ni Moreno nga ang mga bisita ang magka-witness sang zoo nga magkonsiderar bilang isa sa pinaka-nami nga talan-awon sa Asia. Sa iya pagdialogo sa mga residente sa Barangay 775 Sagrada Familia sa San Andres, ginpahayag ni Moreno nga ang pagbukas sang bag-o gin-renovate nga zoo sa Balate magahatag dungog kag kalipay sa mga Manilenyos nga nagapangita sang adventure kag kasadya samtang naghatag sang espesyal nga oras para sa ilang mahal sa kabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Pebrero 15, 2022. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defense. Kag-Action Day, Salazar, mga ka-aksyon sa liin ka man sa Pinas, lamuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.